komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Welcome naman sa Miyerkules ng edisyon sang This Is My Life. Ika-17 nga adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Kamusta lang? Siyempre, pagpangamusta neton sa inyo sa karon nga tion, kay tibago lang tapos paniaga, nagaano ka modera, nagahilay-hilay, nagapulo pa huway, ti kung may ginakuti ka modera nga ginakabisihan ninyo, okay, go lang. No? Basta kita mag-opdanize. Sa inyo sinitag saya kapalamatin-an sa sininga hapon. Paagi sa inyo mga radyo, there is a programa, This Is My Life. Relax lang ka mo dito, Pamo ka na bala. Relax lang ka mo dira. Sa inyo mga radyo, yes, updanay kita 684 kHz. Kag ada man seton sa ni Facebook Live. Updanay man kita sa gihapon tub-tub-tak na alas 3. Sa amon sa ni Facebook page. Action Radio Bacolod 684. Ara ninyo dira iya makitaan man ang mga updated nga mga balita. Adlaw nga tanan, paamo ka na. Kag pwede man kita maka-updanay, ara man sa may YouTube, na sa YouTube, search nyo lang kung may mga internet access ka mo dira. Action Radio Bacolod Live. Pero sa amon sa ni website, tanan nga mga matipon nga mga balita within 24 hours a day. Makita ninyo sa among website. Log in lang sa www.actionradiobacolod.com.ph. Yes, updanay kita dera. Iya, paamo ka na. Alaw na 45 Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa nahambal naman ni Tita Wilma, ano ba lang aton ma-share sa inyo sa sininga hapon? Dugay-dugay. Pero antes ko man inagihatag sa inyo, ang aton sini kaundan sa aton paglingaw sa inyo sa karon ang edisyon sa This Is My Life Miyerkules. Hindi nadaan na magagay pag gusto no gaya nyo po gani paamo na ito. Oy mga senior citizen hindi ani magpasaway. Hindi gid ba kun nakabatsyag na kita sang tawhay-tawhay gawa, makagulugin hawa na kita kag makatikang-tikang pagwa, ay pag hinay-hinay gyud siling nila. Hinay-hinay gyud to, kay budlay gyud ang magsalig ba na, kag kabudlay gyud kung magsalig. Kay basi pa lang sa aton pagsalig, liputon kita sang aton kaaway nga hindi makita. Di mabudlay, labi na kung wala ka mabakunahan. Maylong ko na bakunahan, ikaw kay medyo may resistensya ikaw na. Kay bisan mabakunahan ka tuod, matapikan ka man ni COVID-19, at least may panagang ikaw, may protection ikaw, maghagan-hagan ina. Amo na nga hindi man kita mag-undat sa pag-encourage sa mga wala iya na plano nga magpa-bakuna siling gani ni Dr. Isa sa mga doktor, si Dr. Bel Magallanes. Siling niya sinuna ito, hindi kami takilala nga, hindi kiti. At wait na adi bala, kay ako bala may istorya bala. Kay ipa-inchindi ko kaya, do something nga na may punto man. Ina para sa aton proteksyon. Gani mga palang ganito nga mga tagpalamati, hindi kita magkahangawa. Ako dali na lang. Gani, sigihan ninyo. Kaya nga, ara na ganing iba no. Di ba, subungad lang, nagsugod na gani ang boosterana ya. Ang booster na, pero una na yung aton mga health workers. Hindi kita dira magkahadlok, kag hindi kita magkahangawa. Na? Magpakaisog kita para proteksyon man sa itong tag sa kakaugalingon. Bisan may ginabulubat siya. Kag sa karon man nga hapon ti, do ang iba nagayum-yuhom na dira,
Aba, ilabi ng mga ginikanan, ang mga ginikanan dira, nga siling nila, Tito Gwen, makalagaw na kami, magkagwa na kami, pud sa amon mga chikiting, oy, may ginhambal na si Presidente Duterte, ha? Ang hambal ni Presidente Duterte, may ara siya panawagan sa iton mga local government units. Sa tanan nga mga local government units nga nagapanawagan gid siya ay ikonsiderar ninyo ang pagpasar sang ordinansa para sa age restrictions sa aton sa mga minors nga pahanugutan nga makakadto sa malls. Kinanglan may ara age restrictions. So, para ya sa presidente siling niya ay mga kabataan hindi lang na papasugtan nga magkadto sa mall na mo nang hambal sa presidente. Ang balyas para na sa mga LGUs na bot silingon magpasar sila sang ordinance no nga maga-istrikto sa mga hindi pa bakunado nga mga kabataan nga nagaedad kay timera na 12 to 17 mo, di ba? Nga nagaedad 12 anyos nga maglagaw-lagaw sa mga pampubliko nga lugar ang hindi pa bakunado pa idaluman. Kay sila niya nakita yung nga daan, hambal sa presidente, yung nakita ko nga daan ang report na tungod dubla sa isa ka 2-year-old nga bata nga nag-positive sa COVID-19 tungod nga ginlagaw-lagaw sang ginikanan sa mall, positive. So, dira man nag-react ang aton ni Presidente Rodrigo Duterte. Di mo nang iyagi nakahangawan man, namang sa niya mga hindi gikitaan na nga mag-sobre-sobre saling na. Kay siling niya, nakahibaluman ako na nga gusto gid sang mga ginikanan nga ipulo pamasyar ang ila sini mga chikiting pero dapat paminsaron gid anay. Paminsaron gid naton ang mga magagmay nga kabataan nga wala pa iya mabakunahan. Kay ti kabudlay gid. Ilabi na kung hindi pa bakunado. Sila hindi dapat nga ma-expose na sa pandem sa COVID ini mga 12-year-old pa idalom. Panumdum lang ni Duterte sa mga ginikanan. Sunod siya, dumdumon nyo ang kadelikado or ang piligro nga pag-atubangon ninyo kag sang inyo mga kabataan nga wala pa iya mapaidalom sa bakuna. O ginakonsiderar man na mo na presidente. Relax lang da. Kag isa pagid ba lang nagkuha sa iton sa atensyon. Nga nahambal neton. Especially dili sa iton sa Dekbanwa sa Bacolod. Bisan sa iban pa nga malabutan naton nga ara na sa mga below alert level no sa sining pandemic ang COVID-19. Ado nagapinagusto na gid lang iya. Paamo ka na. Ang salak, masasalakyan, mga munabla magsulod sa mga malls, do something nga mo na. Pero, okay, hindi, lagi na pasalamatan nato ni na, nga dako, tungod nga, nakita nato, nabatsagay nato, nga may resulta ang aton sini, pag-antos kag pagsakripisyo sang malawig-lawig naton nga pagpabilin sa aton tag sa kapuluyan. Hindi bala, nga ginapamatian man sa mahal nga Dios ang aton sini pagpangamuyo. Kag tungod sang aton ginahimo, yes, ginapamatian giniya ang aton pagdangop sa iya. Pero kinahanglan, updan pagid naton ina sang paghalong. Diri sa Bacolod, di ba, ginpanubuan ang curfew hours. Ang face shield, may mga ordinance na ngaging kagasta, pwede na kamo hindi makagamit sang face shield, pero ina nakadepende gihapon sa aton. Pwede gihapon kita makagamit sang face shield, depende ina sa aton. Kung ikaw yung nagahalong gid, protection ni ang imo kaugalingon. Kaya wala man sa may masaway sa imo kung nagagamit ka face shield. Kung magsiling dang iban nga, sobra-sobra naman ang iyaway na pwede na hindi ka gamit, di pa face shield. I-ignore lang na iya. Kaya na iya protection sa kaugalingon mo. Mo lang na mahambalta. Di ba sa aton mga kauturan dira, wala sang malain sa halong. Ang ato naman ng mga estudyante nga very excited naman nga makabalik iya sa makabalik iya sa eskwelahan. Tikit kabaluman kita nga gina-aprobahan niya sa IATF or Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang proposed phased implementation sa limited in-person classes sa tanan nga mga college programs sa mga lugar nga napaidalom sa alert level 3 paidalom.
bantayan naton ina kay ti kita diri ara sa alert level 2 na ang mga eskwelahan bala kay nga sa statement nga ginpabutyag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga sunod sa iya ang CHED magapatuman sang phased implementation program agon nga masiguro ang safety sa pagbukas iya sa higher education campuses. Bantayan ta na no? O, anong say sang ginikanan? Anong say sang aton sa ni local government units? Kung bigyan halong na, di ba? Kapabakuna ka na, paamo na siya, di ba? Okay. Ginhambalan, takagina nga nag-umpisa naman niya karon nga adlaw ang booster shots pero una, di ba? Unang ginpaidalom sa booster shots ang atong sa ni mga health workers, di ba? Okay. So, parte naman sa mga senior citizen, pamati, kay posible pati gayunon sa aton gobyerno ang paghatag booster shots sa mga senior. Dapit na lang ko dira mangin isa dira, no? Sa mga senior citizen. Sa tatlo ka adlaw nga National Vaccination Drive sa una gani November 29 until December 1. At hambal na gani ni Dr. Nina Gloriani, sila nga muna siyang ang head ng DOST Vaccine Development Expert Panel. Alinya ang mga senior citizen. Maka-avail na sila sa dugang nga doses, what's nga na ang booster shot, sa mas timprano. Pero depende naman sa rollout sa booster shots para sa mga health workers. Hindi kita magsobra pagka-excited, mga senior citizen, hindi man kita magsobra sa kabalaka, tungod mo silang booster na naman, di ba? Hindi na yung madula ang kahangawa mo. So, relax lang. Relax lang kita, Dera. Ay, launa 55 Action Radio Philippine Standard Time. Ato na dira mga kautunan sa inyo man pagkinanglan sa mga press, kakag mga matahom nga bulak. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sunod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong
nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. kaya Kasi tumakami nga pinagaman-apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga Pagsiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon o umpisa subo. Okay, sa ito na dira mga kauturan nga upod naton online. Sa mga nakaupod naton online, mayong hapon. Hi and hello lang dira sa inyo. Betawe, ara sila li-untang aton sining chat room. Ay, Nana Andrea Alsan, good afternoon in the way. How are you? Stay safe man. Good afternoon kuno in the way. Salamat ginanay Andrea. Kag Diding Alohamiento, good afternoon. Action Tito Wilma. Monitor from Barangay Antipolo, Pontevedra. Adlaw kid. Salamat Alohamiento family. Salamat and God bless as always. Likewise man. Connie Esparecia Labaniego. Good afternoon, Tito We. Tamiyaw ko family Laparan. Labaniego family kag Esparecia. Ang nagatamyaw Connie Laparan sing Pandanon DSB. Stay safe and God bless. Ada man si Ray John Tan Villalon. Tito Wilma. Good PM. Ters Vergara Sancho. Thanks for the big heart. Ngin padala mo kay Tita Wilma in the Ters or Sir Ters. Josie Lin. Good afternoon, Tita Wilma. Leslie Harmy Navales. Hindi, Leslie, salamat man. Good afternoon. Ngayon na, new look si Tita We. Oy, pasalamat na kung may ara na nakambuk. Di ba? Wala na, dula na siya mo. Salamatan tana sa Ginoo. Thank you, Gid. Jocelyn. Hi, Silenia. Thank you, Gid. Kadamo-damo sang heart kaginsan ni Inday ni Thurs kay Tawe. Ana Sinoro, yes, thank you, Gid. Okay, be safe kuno hambal ni Thurs. Thank you, Gid. Okay, salamat. In the week, please extend to the Molina family of Purok Riverside, Barangay Bata, our heartfelt condolences for passing away of Mrs. Azucena Molina, who had been a regular sponsor for the beautification and maintenance of flowers and linens according to Adore. As sa simbahan, 15 years in service of the Santo Entierro every Holy Week of Our Lady of Lourdes Parish sa Barangay Bagta. Ay, madumduman ko si Ma'am Azucena Molina. Siya ginaga-sponsor sa mga bulak nga ginagamit kaga ang ginapaili sa Santo Entierro na mag Holy Week. Yes, sa pamilya ni Mama Azucena Molina, our condolences man. Nerwin Sekmar, good afternoon. Adi kami galantaw. Wow, Nerwin Sekmar, bugos mo gid nga pamilya. Yes, si Nanay Nilda, madamo gid nga salamat sa imo. Dai will you ko gani advice kay Josie nga magpa-vaccine. Wala ko gani na hadlok jo. Yes. Ay, lang tawag si Tawe kay nagpa-vaccine. Be positive lang kinanglan lang gid naton. Kag hindi ta pa paminseron nga malain mo matiyag kay paminseron mo gani nga malain mo matiyag. Malain gid pa matiyag mo. Go in the Josie hambal ni Tuto Nerwin Sakmar. At good PM, always present kami diri gihapon sa mga Salin Homes. Adithel Maigwiko sa Igwiko Lid and Jennifer. Kag pa shout out sa anak ko Roslyn Bison and his family sa Calatrava, pamati gidnaw sila, Tita We. Salamat kay Tita We and God bless you always and your family. Yes, likewise, Ma'am. Hello, Tita Wilma, good afternoon. Kindly greet family Dinoy. Kag sa nagbuot ko nga brother dear. Happy birthday, Noel Dinoy. Tol, happy birthday. Wish namon sa imo padayon sa pagbago kag hindi na magpasaway kag good health always. Thank you, Tito We. Yes, Inday Mona Dinoy din gani kamo more shy, I think na. Salamat, Gid. Good PM, Tito Wilma. Monitor from
Carmela Subdivision, Talisay. Kamusta lang kay Amparo Ligarde? Kag advance happy birthday kay Kyle Christian Ligarde on November 19. Thanks gid halin ina kay Annabel Garcia. Tanil Eugene, good afternoon Tita Weta, miyaw ko lang, family Velasco. Familia Tanilio, Isto Kuning, dira sa May Isabela, salamat gid. Watching live, Santerine Village, sa Santerine Village, dira sa May Isabela. Salamat, Inday Jean Tanilio. Maulanon nga hapon, Tito We. Monitor lang kami di. Aga ulan diya sa inyo. Bag-ulan kami tapos panyaga. Nami tulog. Keep safe everyone. Liugutam yaw sa akon ba na nga ari sa akon tupad. Si Richard alias Malding sang Red Mahogany, Barangay Tabugon, Kabangkalan City. Thanks Tito Wilma. Lizelle Baluwati Bangkiran, sa mga taga-Tabugunda, sa mga suki, tada, mayong hapon sa inyo tanan. Ada man sinday, Inday Blaza, salamat gid. God bless ko na hambal ni Ma'am Andressa Ausanay. Thank you gid. Ma'am Wilma, pakitang miyaw lang Bilardo family sa Tagabtab Central, Maaw, from Brian Bilardo. Thank you gid kang inday. Lily Alboroto Magbanwa, good PM, Tita. Monitor sa Natuyay, Barangay Kudkud. Sounds familiar, pero sakop kayo sa ano nga banwa? Pamo ka na. Lily Alboroto Magbanwa. Thank you, kid. Balikan ko lang ng mga greetings ta karon naman dugay-dugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga kasuwat nga na-traffic to or na-stranded dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod, ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang Radio Philippine Standard Time. Antes man si Tita Wilma Malipat sa nagapamangkot sa itong text hotline para sa inyo man mga greetings and of course sa inyo man mga opinion para sa sulat nga basahon na itong dugay-dugay. Ara nga itong text hotline, pwede ka mo dire magka-text 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa siningabahin, si Tita Wilma magabasa na sang aton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang pagbabasahon na ito sulat sa sining hapon sa mga taga-Maaw. Taga-Maaw ang itong sa ni letter sender. Nagapatawag siya kay Annabelle
Kag ang sulat ni Annabel kay Tita Wilma nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa tanan nga tagpalamati sang Action Radio Bacolod. Labi na gid sa This Is My Life. Naka-interes man ako, tita, nga ipadala ang akon problema. Gusto ko gid mabatian kung ano ang maayo kong himuon na tungod sini. Ako gali si Annabel. Subong ara ko sa poder sang nabiyudo ko nga amay. Kabalo ka, Tita Wilma, bulagay kami sang amay sang bata ko, kay may asawa gali siya. Kagkasan o ko lang nabalaan. Tungod, gulpi lang siya nga nadula. Amo man ang pagsugod sang COVID nga ini COVID gidya nga bimo na. Okay lang na siya, na? Nabalitaan ko naman lang sining ulihi nga nagbalik gali siya sa tunay gid niya nga pamilya. Maayo lang gani, ginhangop ako sang akon tatay. Ilabi na sa naabtan ko. Ginbaton niya ako, kag ginasuportahan sa adlaw-adlaw namon nga galastuon sang akon bata. Bisan paano. Pero ang masubo, napatay siya. Bisan sa akon gintugyan ang tanan, ang iya pension, kag iban pa nga financial benefits, abi mo tita, ginaipit ako subong sang 3 ko pagid kautod. Wala ko pa na-claim ang financial assistance sang amon tatay. Nagahulat na sila sa iban pa nga benepisyo. Kagusto man nga makapulos kung makuha ko na. Pero hindi man sila magasto para sa requirements. Bisan kabalo na gid sila nga wala ako sang ginasaligan. Tita Wilma, may amugali sina nga mga utod, no? Istabli man kag maayo ang ila pangabuhi. Pero mangayo pagid sila parte. Imbis nga maluoy sa sitwasyon ko bilang ginikanan nga solo-solo, nga malawig pa ang kinahanglan ko para mapadako kag mapaeskwela ko ang 5 ko katuig nga bata. Isa pagid, tita, ginapamensar ko nga kung tungaon ko sa amon nga mag-utod ang mag-claim ko sa death benefits sang amon amay, gamay na lang ang mabilin. Ina ang ginaproblemahan ko. Ano ang dapat ko himuon sa akon mga utod para hindi na sila magpangayo parte sa mga benepisyo sang amon amay. Kag para man maintindihan nila nga dapat buligan pagani nila ako sa sitwasyon ko. Nagalain gid ang buot ko. Kag wala ko na ginabugno ang mga utod ko. Hulaton ko ang imo advice para magmagaan man ang balatyagon ko, kag mabaton nga amugid ni ang life ko. Kag indi tanan nga utod may maayo nga balatyagon. Nagapasalamat, Annabel. Okay, sa imo, Annabel, madamo ginisalamat sa sulat nga ginapadala mo diri sa This Is My Life.
sa mga kauturan na tondera nga makarelate. Kung may ikomento man kamo, mga maayo lang nga komento, please. Hindi makasakit sa balatsagon sa iPhone sender, no? Mga constructive criticisms, suwestyon nga makabulig sa iya binag-binag sa sitwasyon, kag kung paano niya batunon ang tanan, mga amo lang na arite sa maayo nga side, hindi ta maghalit, kag magsakit pagid sang balatsagon, sang ama nga nagapadala sang ila problema, kag istorya dito sa This Is My Life. Sa liwat sa itong sinitag padala ka Inday Annabel sang maaw, sa imo salamat gid sa pagpalabot mo diri sang imo sitwasyon kag sang imo problema sa karon. Masubo-subo gid man ang imo sini sitwasyon, ang imo kabuhi. Kag sa sina nga bahin, ang kabudlay nga nabatyagan mo, kag ang kasakit nga nabatyagan mo, pakig-unong dira si Tita Wet sa inyo. Masakit pa kay ti, bago pa nga napatay ang inyong amay, masakit tungod siya among nagabulig sa inyo, kabudlay na panumdumon, sino pangdangpan mo, di ba? Amo ginayang kabuhi sa kalibutan. Amo ginang kabuhi sa kalibutan, di ba, sa nasiling naton? Makasiling ka ba lang ang tagsa-tagsa sa aton, may nanari-sari gin nga kadramahan sa kabuhi, di ba? Nanari-sari nga drama kung isa-isa hunaton ang nagkakatabo sa aton sini kabuhi. Tagsi-tagsa sa aton, may tagsa-tagsa man ka sitwasyon nga dapat naton atubangon, kag kon problema aton man dapat solusyonan. Pero sa imo Inday Annabel, sa imo sini problema, ang mahambalunan ni Tita Wilma sa imo, magpakabakod ka. Magpakabakod ka gid, ilabi na nga ka sa sitwasyon nga do hindi ka kabalo sang himuon mo. Ari nakahimo ka na tikang, wala mo na sila ginapanapak. So hindi na siya day nami. Hindi na siya nami. Dapat gani ikaw pa magpaubos, dapat gani ikaw pa makigsugilanon kag mag-istorya sa ila para nga maghumo pa nila balatyagon kag mangibabaw ang kaluoy, no, sa imo. Way ka na mahimo mo kay napatay na ang tatay ninyo nga among nag-ako sang responsibilidad. Nga responsibilidad supposedly sang amay sang imo sinibata. Ginapasalamatan naton gani, no? Kay ti mayo pa lang nakaisa na diskubrihan mo matutuni nga pagkatao ay may ara gid siya galiya una nga pamilya ante sa imo pagkatapos talikdan ka mo hinali lang ang gintalikdan na diskubrihan mo na lang nga nagbalik siya sa iya tunay nga pamilya. Pasalamat ka, isa lang ang bata mo sa iya. Pero sa sina nga sitwasyon bala Inday Annabel, amo nga sa nambali Tita Wilma, magpakabakod ka na may Diyos ang kalibutan. Sa tao nga nagapaninguha, sa tao nga nagapanawag sa iya, nagadangop sa iya, kag nagaampo always sa iya. Kaluoy, kag ang iya kaalwan, ihatagid sa iyo. Kag sa imo pagpaninguha, pagsakripisyo para sa imo anak, ay hindi kagid niya pagpabayaan. Sigurado nga makatibawas ka mo sa inyo sitwasyon sang anak mo. Hindi gid nga tibawas nga sila nga mag-ayuhan kagid. Bisan gamay lang da nga mag-level up gamay ang inyo pagpangabuhi kung imo na sakripisyuhan kag mapaninguan nga magpa-eskwela imo bata, di bala? Oo, isa kabilog, kaya na. Iban gani, mabalo, tag 3, tag 5, tag 7 ang bata. Nahimo Manila. Amo na bala panumduma, ngang iban gani, tuod tag 5, tag 7, ila bata nga ang maayo man ang ila pangabuhi. Na, tungod sang aton ginatawag bala positive outlook sang aton sinikabuhi. Pagpaninguha, bisa nagaantos kag nagasakripisyo, puno sang tunok, puno sang problema, pero padayon nga nagapangabudlay. Gamit bilang inspirasyon ining mga kabataan nga responsibilidad naton sa aton kabuhi. Why na iya? Tawag ka lang sa mahal nga Dios. Kinahanglan mo gid siya, magpangamuyo ka, magpangayo ka sa iya guidance,
para nga makalampuas ka sa imo sitwasyon sa karon. Natungod na sa mga utod mo, bisan anhon mo na iya day, kabalo ka tanan sa kalibutan may maayo kag hindi maayo mo. Bisan din nga aspeto sa aton kabuhi, di ba? Bisan din nga aspeto sa aton kabuhi, may maayo kag hindi maayo. Ang mga utod mo, may matarong mana sila. Amo na nga ginapamilit nila bisan masiling ka nga mayo naman nga daan nila pangabuhi establing nila pangabuhi nga hindi ko nila maintindihan. Sama ka intiende kag magtugyan sang ila party sa imo, pasalamat ka. Sa mga hindi way kada mahimo kay gusto nila ya magkuha gid party sa ginbilin sa inyo amay. Masakit man nga wala sila naga-share para sa pag-process mo sa mga requirements, himua lang ang mahimo mo. Kay butang mo sa pensar mo, ang himuon mo makabulig sa inyo sang imo sini anak. Ang maparty mo bisan gamay lang, hindi nga masiling kang makuha mo, prepare mo for pila ka tuig nga pagpa-eskwela mo sa imo bata. Hindi. Nga may ara ikagamay, nga wala ka gid sang nahibaluan, nga pamaagi para nga maka-income ikaw, or may gaara ikaw parte dira nga makuha, nga pwede mo magamit para sa inyo palangabuhian sang imo sini anak. Kanami lang guro mo na. Diba? Manami ina siya. Man kanami isang kabuhi nga puno sang pagtilaw, pagsakripisyo kag pagantos, ang ending happiness. Ilabi na kung upod mo siya sa adlaw-adlaw nga tanan. Sa nambal na naton, kung ara na gid man, mag-claim mo ng mga financial benefits sa inyo, may ihatag ang nakakadapat para sa ila. Kay ang tanan-tanan, kung makita nila nga wala ka nagadalok, nga nagatinguha ka nga bisan paano partihan mo sila, basi pa man lang. Basta sige-sige lang imo pangamuyo kay Lord. Basi pa man lang imbis nga pagbato na nila, masilin sila Ate Inday or Ann or anong panawag nila sa imo or Ana or Bell, whatever, na bulig na lang na namon sa inyo pagpangabuhi isang anak mo, gamita ina na kung paano mo mapadako ang kabataan mo kang mapaeskwela mo para nga mag-ayuhan man kamo sa inyo pangabuhi sa ulihi. Waay sang imposible basta gapanawag ka sa mahal nga Dios. Tandaan mo ina, Inday Ana. Wala sang balatyagon nga matig-a kung ipaagi mo sa mabugnaw nga pagsugilanon, mabugnaw nga pag-eksplikar. Kay nga hindi iya madali kapinpa sa mga hindi na natin pag-mention ko anong klaseng sa mga utod na okay lang na matarong nila na nga makabaton man gani ihatag ang para sa ila. Kag sa nahambal na naton ipangamuyo mo nga maintindihan kanila. Maintindihan nilang imo sitwasyon kay basi kon mabuligan ka pa nila. Amo na siling na ito nga bisan magkainano, bisan ano pa dang away, bisan blood is thicker than water. Di ba? Kag mangibabaw gid ang inyo pagkamag-utod. Mangibabaw gid na iya bisan magkainano problema, bisan ano pa dang away, ang ending ya kamo man gyapon mga anak kamo. Tandaan mo lang ya, Inday Annabel, ang tanan may katapusan. Kung ano man ang atong sini problema nga gina-encounter, may solusyon. Gani hindi ka magkalipat. Sa liwat sulito ni Tita Wilma, magpakabakod ikaw, magpagamuyo ikaw, kay nang ginapulon-pulon mo, ginatago mo nga kalain sa buot sa mga utod mo, madula lang ina. Kwarta, budlay ang kwarta, bisan gamay lang nga kwarta, ginaawayan. Very bad. Pamo ko na ako yaw. Ako basta mayo lang ang relasyon. Kwarta, ginas kabuhi tayo, hindi mo man madala mo. May ipaambit mo ni hatag na lang na sa ila, na madumduman ka pa na nila. Ay, oo nga mga anak ko. Istoryahan lang sila. Nga may kabungnaw, nga may pagpaubos, na amula na, nga may pagpaumod, kay sa ulihi, mabatyagan mo lang. Dulaa, inang balatyagon sang kaakig sa imo. Kapit lang, Annabel, magpangamuyo ka. Kay wala siya nagakatulog, nagapamati siya.
kaysa da samtang nag-process ka kung sige ka iham pangamuyo sa iya, paghatag mo sa mga utod mo, kibot ka lang, di ba? Wala imposible sa mahal nga Diyos kung si Tita Wilma. Paina lang matugda ni Tita Wilma. Alas 2:28, Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga kauturan natin, dara kung kamuman may mga istorya sa iton sini kabuhi, gusto ninyo ipaambit sa iton programa This Is My Life. Pwede nyo mapadala sa aton personal account. Kung may Facebook account ka mo, pangitaan nyo lang ang account ni Tita Wilma. Wilma Antupina Sugaton. May send message nila. Pwede man. Or if not, send nyo bala, search nyo bala sa Facebook ang Action Wilma Sugaton. Nakaato na This Is My Life page, na Action Wilma Sugaton. Pwede ninyo dira mapadala. Na? Kaya kung isend ninyo dira private message ina, mabato ni Tita Wilma iya sa aton sini messenger. Pwede pero kung ipaagi man ninyo sa post office, yes, address nyo lang This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos Locson Streets, Bacolod City. Mabaton gid ina ni Tita Wilma. Okay, Tita We, adaligid lang Ari di reaction sa aton text hotline halin kay 8815 siling ni 8815 good PM tawe pareho gid kami sang sender kay ako may pensyon ara man ko utod nga bisan damo siya kwarta magpadala kani bakal gatas hindi hindi ko magets. No, abi mo tawe tatlo ang diferensya sa lawas ko tani dapat tagaan tani ko niya pero naghalin sa ila ara gid taw hindi kontento sa ila manggad Dios na lang saligan mo. Okay, yes. Kung buligan kanila pasalamat, kung hindi kun kaya mo pa magkamang para nga mabuhi ka, why not? Diba? 8815, basta nga mabakod lang ikaw. Boari naman, ginpadala mong imo entry sa aton sa ni text hotline na hindi sa aton tugin hatag nga kahapon didto mo ipadala. Siling naman ni 1772 siling niya para kay Annabel magpangamuyo lang siya sa mahal nga Dios nga masanagan ang mga utod niya sa ila panghuna-huna kag maintindihan ang sitwasyon ninyo sang bata mo ay tanan nga mga problema ta makaya tagid ko nagadangop lang ta sa aton Ginoo. Ay, emote boy, ikaw ni gali. Kamusta na emote boy? Paamo ka na. Gusto ko pa magbasa pero alas 12:30. Alas 12:30 Action Radio Philippine Standard Time. Mga ito na Life C, then anesthetic, kag Dr. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy. Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Kini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask,
Thank you. Okay, hi and hello. Tita We. Yes. Ay, aragaw po sa ito online. Sinday Sherina Palmares, kamusta ka mo dira? Na mayong hapon lang da sa inyo, Inday Sherina, sa inyo kita na dira sa may Murcia. Antonio Beronio, gaupod man sa ito online, mayong hapon, Tita We. Monitor lang ko diri sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Kag mayong hapon man sa tanan nga, Batch 78, sang Barte National High School. Yes, Edelaos. Hi, good afternoon, Tita Wilma. Ari kami gyapon ni Nanay Isabel nga monitor sa may Victoria City. Thanks, Gid. Upoy man aside to online si Inday Giselle Franco. Inday Giselle Franco, mo siya, hindi, maaw ni bala sila mo. Di ba, Inday Giselle? Salamat, Gid. Annalyn Abanto. Hi, Tita Wilma. Good afternoon. Ga-monitor lang kami diri sa may ga-monitor lang kami sa radyo sa Barangay Carulan. Barangay Carulan, Kabangkalan City. Ara, galida sila. Hi, Tita Wams. Good afternoon. Ga-monitor lang kami dito sa radyo man, Barangay Tangovilla, Esperanza. Try ta karon kung maano taliwat, ha? Christine Tin Siboko. Eri Harbizion or Zion. Thank you, Action Radio, sa badge permigig ko. Gapamati sa inyo. Salamat. Be inspired of Tito West advices, which are very true. Remember, blood is thicker than water. God is good all the time, especially those who follow His will. Salamat, Gid. Nanay Andres sa Ausan. Salamat, Gid, sa imo. Emily Lamayo, salamat man sa pag-upod online. Yes, kay Homa Lumina. Bogarakak, Gid, si Meleli Uligo. Salamat, Gid. Ginag-greet man ni Sir Meleli, si Ma'am Vanessa Sir May, Eugene Kirilagdon, Wellamar, and Sir Alex Montesa. Mayo nga po, Tita We, watching live lang kami diya sa may barangay Pandanon, DSB. Yes, Christine Minias, may sugpon pa na. O to, sa cellphone ko. Bani Cafe sa Tangob, Meleli Uligo, live watching sa ARB. Yes, sir. Thank you, Gid. Eri RB Zion. Yes, thank you, man. Lily Aboruto, yes. Stephen Joy Palais. Diri bala sa Piakta We, para mas magklaro-klaro. Kakalitan ko niya. Kalitan ko niya. Kaya malawig-lawig pa. Oh, okay. Ara, sila Tita Wilma. Si Christine Minias Villalobos, sakto man na sa pinsar ko. Galing ko lang magsala. Kigan ko nila. Kigan nyo ko, no? Christine Minias Villalobos, thank you, Gid. Kay Eri Arbizan, yes, thank you. Bilanggoy, Annalyn Abanto Bilanggoy. Good afternoon, Tito Will. Mag-monitor lang kami sa radyo sa Barangay Carolan. Thank you, Gid. Kag Lily. Para siya, kita ko na yung may tsura. Salamat, Gida. Brian Bilardo, good afternoon, Ma'am. Wilma, pakitamyaw lang Bilardo family sa Tagabtab Central, Maaw. Ang atong letter sender for today is from Maaw. Lain man sa Central, no? Yes, Sir Brian, salamat, Gid. Okay, araman Sinday Blaza, salamat man. Okay, ara ka man dagili. Moises Marceligan Dumipig, salamat. At the Kimeriman, salamat. Kay Inday Christine Tin Seboko. Lily Abolorto, yes, pamo ka na. Thanks for the heart, Miss M. Saboso, salamat and good afternoon. Melanie Vargas. Leslie Harmy Navales. Kay Christina Venice Luberas Trabucon. Ayan, Bakulado, salamat kay Rayjan Tan Villalon. Salamat, Gid. Enough lang, nanay. Karon naman, ha? Salamat, Gid. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Ang ato nagtagsa ka horoscope. Fernando Bongbong Narciso, salamat gid. Martin Aliling, salamat man. Nerwin, salamat man sa inyo. Ang padayon man, si Tito Wilmas ang nagahulat sang ila zodiac sign para sa ila horoscope sa karon iya nga hapon, sa karon nga adlaw, Miyerkules, Nobyembre 17 tuig 2021. Una, Scorpio. Ano mga Scorpio, Tita We? Wow. Ay mga Scorpio, amo ni mga netaw Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Scorpio, abi magpaggabay ka sa mga naka-intindi sa imong sitwasyon. If not, prayo para tagaan niya ka guidance na. Abi mo, kaya nga hindi ka kabalo ko na ng imuon mo sa mga single ni nga mga Scorpio. Duha na ang in love sa imo. Galibog ang ulo mo. Isa lang dira ang hambal sa imo horoscope, kilalahon mo sila siyang maayo. Then ask yourself kung sinugid ang the best sa ila. Siyempre kung sinugid ang love mo, no? Sunda ang balatyagon mo. Pero gamiton mo ang utok mo. Maswerte mo nga mga numero Scorpio, 34, 12, 20, kag 45. Hot pink is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, na taon Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sa proseso ng pagpangamuyo, abi mo makita mo or makita mo ang imo kaugalingon Sagittarius. Mangkon mo ang energy para matapos mo man ang imo trabaho. Mga maswerte mo naman ng mga numero
36-22, 10 kag 17. Dollar Queen is your lucky color. Capricorn, ay mga Capricorn, Disyembre 22, tubto Binero, 19. Abaw sa mga Capricornian, good for you. Kaya nga makontrol mo ang silabo sa balatyagon mo subong nga adlaw. Kung silabo ina sa balatyagon tungod sa gugma o kung silabo sa balatyagon tungod sa kaakig. Mag-control mo ina. Kaya nga may ara iya, mabinuligon nga tao para sa imo. Mapa-intyendi ka, kag mapa-calm down ka. Abi mo damo, ban bala imo mga resources, gani be good lang bala Capricorn. 21, 15, 36, kag 9 mga masuwerte mga numero. Violet is your lucky color. Kaduay na ito ang zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubto Pebrero 18. Ang imo, suno sa imo horoscope, ang imo source of wealth, amat-amat na nga nagapalapit sa imo baw. Kabay pa, Aquarius, no? Love life mo, mangin happy man ikaw, inatungod man sa bag-o mo lang makilala. 18, 16, 52, kag 21 mga masuwati mga numero, Marigold Yellow is your lucky color. Yes, Pisces. Ang mga Pisces naman, Pebrero, 19, tubto Marso 20. Ari na, mag-aumpisa ikaw sa bago nga job opportunity para sa imo. Kag tungod, sinamabi mo, dayawon ikaw sang naghatag sinang oportunidad. Kag kunari na gani, Pisces, mga upod mo, dayawaman, i-appreciate man ang ilang mga maayong hinimuan. Kag syempre, padayon na lang ang imo pagka madinayawon sa mga maayong nga nagakatabo sa imo palibot. Mga masuwati mo naman nga mga numero 42, 35, 15, kag 56. Love Red is your lucky color. Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Mind power mo, Aries, ano sa horoscope? Pabaskugon mo na kagkinanglan mangin persistent ikaw. Ang imo gusto or hando mo, maangkon mo ina, madamo pa ang mapahalipay mo karon nga daw. Masuwati mo naman nga mga numero 16, 9, 53 kag 25. Cobalt blue is your lucky color. Alas 2:45 action na Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon na kay Derona Rihida Trava, no, sa may Valladolid. Opo Diyos Papay Janice, Daddy niya Janice, kag si Tatay Ted Rihida, salamat man sa inyo. Carl Bolawig-Lawig. Yes, oo, okay. Sa mga pamangkot dito, pwede man ko kapadala ang akong story kag problema. Oh yes, send nyo lang kay Tita Wilma. Very much welcome. Okay, diraman kay Inday, Norma Rizales, kay Grace, salamat sa inyo mayong hapon, kamusta lang? Sa Ilamanday, Bebe Roston, Inday Salisaw sa Kia, Nunoy, dira, salamat. Relax lang Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ang pila pagkit ka mga commercials. This news sponsorship is brought to you by Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1.
Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter. Maria Teresa Hofelinia, mayong hapon, Action Tito We. Madamo man nga salamat sa imo. Salamat gid dira kay Bibi sa Bet Store. Salamat gid sa inyo. Kag dira man sa basta may tindahan dabli sa mga guardhouse sa Phase 1. Thank you gid sa my country yung kag sa CH Toda. Sa organisasyon sa mga tricycle. Mga tricycle drivers na ito dira. Mayong hapon, hi and hello lang sa inyo. Salamat gid na. Kaga magluwas man sila Tito Wilma Padayon lang tana.
Ay, no, kay manang Pearl, laman kay manang May, dira mayong hapon lang. Okay. Ari na ta, Tita We. Tapusun ta ang mga nabili naton nga mga zodiac sign para sa itong text sa horoscope. Taurus na kita. Sa mga Taurus, ang mga Taurus, Abril 20 tubtob, Mayo 20. Wow, tax refund, magkabaton ka tax refund, Taurus ha? Wow, kagawa kanami, puno sang kabuhi ang imo gidya life, Taurus. Kag kinanglan proteksyonan mo man ang imo sinika yung lawas para mas pagid ikaw nga mangin happy. Mas warti mo nga mga numero 32, 28, 12, kag 47, ice blue is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Sa trabaho, Gemini, makaangkon kapagid promosyon. Promotion para na sa imo mga good works. Kag ma-attract mo man ang maalwan nga investor sa bansang negosyo nga makapauswag pagid, makabulig pagid ako sa income sang imo sini o sang imo or sang kompanya nga imo man ginaobrahan. 46, 7:35 kag 28, lilac violet is your lucky color. Cancer, ay mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, pamati na mariklamo naman na siya kung nga tawi, way ko nabatian ang Cancer. Ara ay, ang imo horoscope, may ara ikaw, bisita, nga makahatag sa imo sorpresa kay dumakibot higit sa iya. Amo nang makahatag sa imo sang life-changing opportunity. Wow, di ba sa maayo lang, di ba? Kag, ma-attract mo man ang mga swerte karon iyang adlaw. Mga maswati mo naman nga mga numero 15, 32, 36, kag 49. Tangerine is your lucky color. Leo, mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Serendipity effect, may experiensyahan mo man karon nga adlaw. At tanan mo nga appointment, mag-aabot iya sa husto nga tion. Just 8, 36, 11, kag 10. Lavender is your lucky color. Okay, ang mga Virgo naman, ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Very increasing ang imo sini investment, Virgo. Kag ma-achieve man ang imo sini goal, antes iya mag-end ang year 2021. Mga maswati mo naman ka mga numero 23, 18, 26, kag 42. Mango orange is your lucky color. Libra, ang mga Libre naman Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. May experiensyan mo matutuod nga manggad. May experiensyan mo kung matutuod nga manggad sa inatungod sa bunga sang imo kabudlay. Tiho, inon. Importante man ang imo mga advice bala Libra sa imo isig ka pareho, ganin din na pag-idalo kay makabulig sa iyo. 47, 33, 29, kag 12, mga maswati mo nga mga numero, Scarlet Red is your lucky color. Yan, nabatian na naton atong text sa zodiac sign para man sa atong text sa horoscope sa karon nga adlaw. Miyerkules, Nobyembre 17, tuig 2021. Oho, Irish Joy Minorca. May balita sa Santo Niño nga raid. I-check na to na. Relax lang the girl. Thanks for the info. Sa sinianay nga bahin, din ninyo si Tita Wilma sa pagpangamuyo neton sang Orasyo Imperata Baytog sa COVID-19. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo.
Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong, sang sining balatian, agud matap na ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion, sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining-tion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kagbulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag madamog nga salamat man sa pagupod ninyo sa pagpangamuyo sa orasyon perata batok sa COVID-19. Impontulis stress ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Nag-upod sa liwat sa itong sinipagpagkamuyo. Alas 3:02 na Action Radio Philippine Standard Time ay mayong hapon dire sa may Villamar no kay Sir Felipe, amon kay Tara, mayong hapon kay Ma'am Jocelyn. Thank you, Gid Romel. Salamat man. Kag ara man dire si Alma Gonzalez Posisyon. Salamat man kag syempre man ara pagid si Miss Jane Heldori Candido. Salamat sa punta Taytay na direct kay Nanay Mary Segovia. Yes, kamusta lang? Mayong hapon sa liwa. Sa Sinigabayan City to Wilma paalam na.
Pero sa aton sa ni countdown, Tita We, ano man, pila na lang, di sa aton countdown. Linglingon na ito niya, sa aton sa ni Christmas countdown, we only have 38 days till Christmas Day and 45 days till New Year. Tamyawanay na tan Happy New Year, no? Kadasig lang sa mga inadlaw, so hindi nagid kita makapugong sa tanan. Ang ato nun Bible verse of the day nga mabilin sa inyo, halin sa 2 Samuel verse 22 or chapter 22 verse 31. Sorry, kid. As for God, His way is perfect. The Lord's word is flawless. He shields all who take refuge in Him. Salamat. Mapaalam na si Tito Wilma sa itong sa pagpangalagad sa inyo sa karon iya nga Miyerkules nga desyon sa Tazos My Life. So, was naman kita mag-updanay. Mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.